Sa Good Vibes, isa ka MIsis na kibot sang iya madiskubrihan nga may nagakawat sang iya nga kwarta sa malawig na nga tinion. Pero mas ginkakibot niya sang iya madiskubrihan nga indi gali tawo ang nagakuha sang iya nga kwarta. Yaring report ni Romeo Subaldo. Sang kahapon, nagbisita si Cheryl Tanlaptay Hupon sa pansyon sang iya amay para mangayo sang sign. Kun bala, padayunon niya pa ang pagnegosyo sang karinderya kay malawig na siya nagabatsyag sang epekto sang pandemic sa ilang nga negosyo. Kinpromisa niya abi sa iya ginikanan nga sigihon niya ang negosyo wag suguran sang iya nga iloy. Sige, to gini baby ako sa mo ko kayo mo ko bisahin before. Sa ang promise ko gini ko man pero di ko na kaya. Kayo mo ko bisahin na ko nito o din mali pa sira ko na lang ko. Pero hindi na ko hindi nagit bako siya. Pagpauli niya, nag-isip siya sang kwarta niya sa iya nga bag sa kwarto sa ilang ginarentahan nga lugar para sa ilang nga karinderya. Nakibot siya kun nga kulang na naman ang kwarta. Hindi kano iniuna nga tion nga nadulaan siya sang kwarta. Nagalibog ang ulo niya kay wala man sang iban nga tao nga nagasulod sa kwarto nga palahuwayan nila pero nagakakulangan ang iya nga kwarta. Nakita ko nga nagalili siya sa buho. Sinigod sa sobra ko kainit sa ulo kung nga wala akong kwarta. Saan yung dungdong ko wala so na lang narak sa kwarta ko. Kaya mo to na yun na ipaglagas ko sa iya kung pinangin sa inanago na lang di dalaga naman sa naman ka buho. Kaya sa yung flashlightan ko ang buho, dito ko nakita nga may mga kwarta na nga dalaga may balahaw. Ilaga gali ang nagapanguha sang kwarta sa iya nga bag kag ginasulod sa buho sa dingding. Ginguba nila ang dingding kag dito nila nadiskubrihan nga may pila ka panid sang kwarta nga nabutang sa buho. May tag 1,000, 500, 50 sinon. Among buko ng dingding. Ginguba ang dingding gid eh. Ginguba gid namo ng dingding. Pagbabaan namo nasa sa iban pa nga bilogin nga dingding sa muto nga side. May mga kwarta-kwarta sa ilang pamutang. Kaya na nga mga bills ma'am. May 1,000, may 500. Oo, may ang 1,000, 2 kabilog. Dayon ang 500 pesos, 2 man. Ang 100 pesos, 9 kabilog. Ay grabe. May mga katag 50 kag tatlo kasi katag 20. Dah muna siya na. Pila tanan na total? 4,210 tanan. Nakasupot ang ilaga sang masobra sa 4,000 pesos sa sulod sang dingding. Hindi bahang pa ni Cheryl kung bala ini ang sabat sang iya amay sa iya ginapangayo nga sign. Pero nagdesisyon siya nga sumugod buwas nga adlaw. Isarado anay ang kalan-an para sa general cleaning kag renovation. Mapahuway siya sa makadali kag maminster sang madalom. At least nagamit ko ang kwarta. Kag magamit ko ganda kay closing na daan sa school subong. Oo. Tingog man balayaran sa mga bata. Okay. At least somehow, actually, gin-save ko gin man to. Pero siya galing ga-save man saya. Nambot ko may paispilaon siguro magaya. Nagapinsar siya gani nga mahimo nga natabo ang ini nga insidente para makapahuway sa anay sa makadali kag maka-recharge sa tanan nga stress sang adlaw-adlaw nga pangabuhi. Basta ini kuno ang sapat sang iya amay sa iya palamang kutanon. Magpahuway lang anay kag hindi mag-surrender sa mga pagpanghangkat sang pangabuhi.